Ton kita balita sa luwas sang pungsod. Nagpadigayon sang massive manhunt ang mga kapulisan sa Johannesburg sa South Africa para sa suspitsado sa pagpanglutang nga ginkapatay sang 12 ka mga individual. Ini magnubo sa pulo ka mga armado nga suspect ang involved sa insidente nga nagsulod sa Jumpers Informal Settlements nga ginali lang nga nagbalupok. Nagapati naman iban nga makatapos ang Jumpers community nga ang insidente mahimo nga may kangtanan sila paginaway sa isa pa grupo bangod sa pagmina. Sa subunga, ginaimbestigaran sa mga otoridad ang motibo sa mga suspect sa nasambit nga insidente. Oras sa Bumba Radio Philippines Sir Daima, 27 minutos makaligad ang alas 6 sa aga. Balita espesyal kita. Kung diri sa aton sa Pilipinas, mga kabumbo, negatibo ang panulukan nato na sa mga tao nga nadula sila hustong paminsaron kag kun kaisa ginapakanubo kagap ginadiskriminar pa naton sila kun hindi gani ginasikway tagid ini. Apang bayara sa kalugar nga sa baylo nga malain ang pagtulok. Aba, ginasimba pa nila ini kag ginapatian nga mayara ini sang gahuma. Amo si Topi Ama ang ginbansagan nga misteryoso nga hat murder sang Tiruvannamalai sa Kahindo Pilgrimage City sa Tamil Nadu, India. Si Ama ang ginakabing kontrobersyal nga religious nga figura bangod kun para sa iba na. Isa lamang ini kababae nga nadula sa gusto nga paminsaron apang para sa iba na. Ginakabig siya nga si Dahabo Silingon, isa enlightened being nga nagpalabot na ang ginatawag nga perfection. Sa mata sang iba, ginakabig nila nga balaan kag napunaan sa madalaw mga hulugan ang mga hulag di Ama. Apang sa pagkamatuod, manginabaso nga ginaimnanit Ama, sang tubig ang ginapulot pa sa mga tao nga nagapati sa iya. Mangina, ang mga tinaga nga nagwa sa ibibig, ang musika para sa mga tao nga nagapati nga gamanan sa peksin ni bangon sa iya matag nga mental disability, si Ama ang wala gid sang labot sa mga deboto kag wala gid nagahangop nga siya gali ang ginasimba bilang perpekto nga tinuga nga may tumalagsahon nga gahuma.